Sa number 9, bisan voters registration sa sulod sang mall gindagsa sa syudad sa Bacolod kay nasang aga. Kaagahon pa lang may mga nagapila na. Pasalamat na lang ang iban sa mga nagapila halos bilog adlaw kay ginpadalaan sa panyaga sang punong barangay. Yaring report. Alas 2 pa lang sang kaagahon, yara na sagwa sang Ayala Mall Capital Central si Carl Wingery, kaupod ang iya nga mga kaingod balay. Manog 18 anyos na siya kag makaboto na sa madason nga tuig. Suno kay Carl, aga pa siya kay luyag niya makasiguro nga tigayon siya nga makaparehistro. Kay 300 lang ang sarang ma-accommodate sang COMELEC. Luyag niya makaboto sang kandidato nga makabulig sa kaimtangan sang dalan sa ilang lugar. No need man natin sa magboto man mo kag para pang mapili man natin namon nga tsapso nga magano sa naman Mga kandidato kag magano sa magbulig man samon lang ano lang magkayo sa mga palibot namon gi namon sa mga mga lugar ba ng dalan namon blado takon bla. Sa salog na lang sila sang mall sang iya nga mga kaupod naglumpiga kag nagpanyaga. Pasalamat sila nga may ginpadulong sa ilang nga panyaga ang ilang nga punong barangay. Namin sa kapitan na Kabitan. Barangay ka muna under? 17 yung 17. Number 283 naman ang 60 anyos nga si Ninita Alonso sang barangay Banago. Las 3 ang kaagahon sa Bay Center na sila nagpila. Nagsaylo sila galayon sa Ayala sa may baluan nga wala sang registration dito. Garantor siya para sa hinablos niya nga maparehistro. Stress pala kayo nakabagsagwa? No, kay dito kami alin sa Bay Center. Dito ka muna. O, kay wala to yan ang registration. Dito pa baylo kami di sa Ayala. Gipabalo ka mo dito na nga dari sa buong dito day. Pila lamang sila sa mga nagpila sa sulod sang mall kaina. Ang iban, wala mapunggan nga sa salog na lang magpungko sa inoras ng hultanay. May mga barangay tanod nga gideploy sa sulod sang mall para mapatuman ang minimum health protocols. Si Jo Marie Adlaon, sako sa pagbalik-balik para masiguro nga may social distancing. Ga-assess kami sa may iya ka kumilig na. Nga registration? Oo. Hindi ka mo kinasa ni Cap? Oo. Para mabulig sang Oo, distancing? kapag sang social distancing, face mask. May libre naman nga face mask nga ginapanagtag ang tagdumalahan sang mall. Tubtub na lamang September 30 ang voters registration kag sa Oktubre magasugod na ang filing sang certificates of candidacy.